Mga agagli sa tanan, no, labi na gid sa mga senior citizen, lihog ko pamati inyo ang akon i-discuss subong parte ni sa aton sa senior citizen. Hindi maintindihan niyo di puta ni kung may benepisyo tas ni wala kay nga gusto ko mabalaan kung anong gakatabo ni. Abi niyo kung nga pinsaran niyo bla ang iban nga senior citizen 7 na katuig 8 katuig asas mong way katilaw ni isa ni 5 nga benepisyo tas gobyerno nga mga social pension. Hindi ko kinchindi kung nga ako mismo eksperyensyahan ko mga katupad ko di gambal sa akon nga 7 na sila nakatuig nag-senior way sila pension nga hindi sa kinchindi kung ano kay ang hambal sang aton nga sa nasyonal sa gobyerno ta nga pag edad sang isa ka tawo nga 60 entitled na sa mga benepisyo sa gobyerno isa na sa ka-senior. Pero hindi ko maintindihan kung ano ni balo ka yung diputa ni daw hindi ko naikangop sila kay nga ang programa sang gobyerno ta katahom ni matahom ni nga programa bulig sa senior citizen nami ni o galing ang implementasyon sa dalom di nga yung diputa nila mo yung hindi maintindihan masiling sila nga ang iba niya ang ambal pa nila ako mismo hindi ko lang pag-ikuan kundi nga barangay damo na ko sinulod nga barangay ginusisa ko ning parte sa senior hindi ko kaintindi nga diputa ni may ara pasulabyo nila numero 1 mga kilala nila parente nila okay na okay pero ang ambal nila poor of the poorest ni nami na nga slogan poor of the poorest pero yung diputa hindi poor of the poorest ang ginahimo nila ang ginauna lang parente lang kilala na kay nga may isa ko yan na interview nga hindi lang ko magkuhan ko i-divulge kundi isa nga barangay basta may ari ko di sila na ang nakuan sa parte sang senior citizen mga pensyon sila na ginpamangkot ko sa ma'am gapati ka man nga ang ini nga sitwasyon gagarot ang parte sa pensyon kay nga ang iban nga way pangilala kag hindi nakatikdol nga senior citizen daw hindi gid madala sa benepisyo kag way pangilala, way kilala, way sing may maatipan. Kag bisa sa 7 ka tuig mangkuton sila way sila katilaw. Ma'am, gusto ko lang matagan kami. Ano ni man nga nag-amo kami sini? Anong sabat sa akon? Ang sabat naka-apply ko mo social pension? Doon ko wala. Nuti muna nga wala ka mo yung social pension kaya mo ka-apply. Kuti ma'am, ang dapat ani na ma'am para sa among mga senior pag-apply namon nga senior kami nagpa-ID kami tani explikaran nyo kami sing amo sina subong 8 na katuig 7 na katuig nga mga senior way kabalo sina kay kabalo naman kamo sing senior mga tigulang hindi man nakaintindi dapat kagtuan nyo na ako na sing evaluator nga sa inyo may evaluator kamo bot sino mga linti ng evaluator na dapat sila na may evaluate kasi sila mapaintindi. Hindi po tayong evaluator niya, ang ilaya kilala ya, mong gina-evaluate nila. Kundi patakakuan sila. Tapos ang abi nyo, may isa nga nagkuhan sa akon. Yung ko ma'am, gapati ka. Ang iba ni palapitay ni. Kung lapit si mo, unaw nila. Anong sabat siya? Yung di puta, anong sabat siya sa akon? Ay, siyempre, unaw nila namin. Bisan ako man. Nanay ko unaw ko ginaiyaw. Yung di puta. Hindi na yung saktong sabat. Bisan nanay mo pa na. Kung hindi saya entitled kag kung mayom lang pangabuhi sang iloy mo may mga pensyon ang iloy mo may abroad nga bata ga so kay kumo iloy mo kay kumo ara kaya gobra sa kundiin nga purgatorio nga barangay na ang linti na unaon mo saya isang 500 nga bulan yatag mo gid si iloy mo hindi na dapat tagaan ang iloy mo kay nga bastante pangabuhi sang iloy mo pero anong natabo ginauna nyo kay kumo iloy nyo sa baba na mismo gambal nga simple unaon ginamon niya iloy parin yuta nyo, ginagan yung ubla nyo. Tapos, yung kay gina-evaluate man na sila daw. Yuta, evaluator nyo, anong ubla ka evaluator nyo? Abi nyo, anong ubla ka evaluator nyo? Magkagto sa barangay, madala sila ballpen. Kung abi, evaluator sila, yuta nila, mot kung sino mga linti na evaluator. Malabayan gani ang balay, hambalo mo, ma'am, evaluator ka mo sang DSWD. Sabi nyo, kung ara daw, may duwa na katigulang, kudo kaluluoy manada way nyo daing kagtuhan nya ang balay nila do kadako man may pinta mayo na grupo nga buya bayad yun di puta mayo ng evaluator
gali lang kay may pinta ang balay sang isak tao kag lawhining isalog, hindi na entitled sa pensyon sang sa benepisyo sang ang senyor. Sa nabalaan kuya, ang benepisyo sang senyor kabilugan ni kagwan niya pili. Hindi puta inyo yan but kun iya gini sang babaw to sa presidente gini nagaling kay Bongbong Marcos na nagaling nga ang evaluator may pinta balay hindi yung tagaan na ang mga senyor nga may pinta ang balay tagaan nyo ya. Hindi puta nga tagaan nyo ang lapit sinyo. Hindi puta. Sugidan nyo pa ta. Tapos kamo, galing kay kamo iya, natural na muna, galing kay ang kaluluoy nga senyor, hindi ka tikdol maglakat, kagwa ay no read no right man, dapat tudluan nyo na, ano imuo niya, para makabil sa iya pensyon. Hindi kayo di puta, hindi nyo gani na pag-usisaon, tapos daw basulo nyo pa niya, bago lang kamo yan nagkuhan, nga lugay na ni, oo, dugay na ni. Tingawan nyo naging pabalong yung diputa ng mga pensyon na mga senyor ng kaluoy. Taning pabalong nyo na yung diputa mo. Tapos ti mama ano niya karon. Kay 6 years na ko, 7 years na ko yan na nag-senior, way gig ko yung katilot, ano, way na na. Yati way na na eh. Amo lang sabat sa kon, way na na. Fill up ka mo subong, kay buta ka mo, singa subong niya, buta na kami, way na kadiya, hindi na pwede. Buta na. Hulat ka mo, waiting list ka mo, reservist. Diputa daw army lang may reserve, nano klase senior nga may reserve. Doon kayo klamatan ng senior, lagyapan kay tungod reserve. Kay waiting list. Yung diputa nga waiting list ni, sa banta nyo kung may napatay ito nga pulo, ang waiting list ni, dito ginikwaon na yun sa waiting list. Basi unaw na nila ang nag-senior, so, nagligad lang ang tuwag, nag-senior lang, nagligad lang ang tuwag, ang tiyo, unaw niyan man na. Nga may, ito naman, may bakante man to pulo, unaw ito lang ka, choy. Mare, lula, lulo, unaw ito lang ka, kay may, hindi puta, ang kaluluoy nga tagpito, nakawalo na 8 anyos niya nga hulat, sing hangla, sing pensyon, why gidya kasulod, kay nga reservist. Hindi puta, reservist nyo. Tapos, ano dahil ng kwano nyo? Nga kay, di ma'am, ano nagling amon kay reserve kami gali, waiting list. Di, paano kami ni man? Saan o kami mga mabala na kami? Nya, why niya, hindi ko niya kambal ya, kay babaw niya ang gakwan, yuta babaw. Babaw sing kagaga mo eh. Babaw. Tapos kulaton nyo eh. Kulaton nyo kung may mapatay da, bulos ka mo. Di mayo na nga terminology. Kung may utok kang gaga ka, hambalo mo mahal kung mapatay da, tibulos ka mo. Di kung di patay, hindi may bulos. Anong gusto mo pamatyo na mo na para kami naman? Ginaga, ang tani ang isabat mo, hindi amo na. Kung may tinunaan ka, kung gusto mo gidabulig sa tigulang, hindi amo na sabat, sabton yung, sir, may nakauna na da bala, sir. Di, sir, kung nano gid man basi iniyo, kung nano bakantiyan da, sir, ikwanta ka. Itingwaan naman nga makakuan gid kamo. Amo nang namin nga sabat, hindi kayo diputan, balon yung nga, kung may mapatay da, bulos kamo. Iyota, gaga na nga panabat. Puta ka. Ako, way ko ya may ginambal, way ko ya may ginatuyo, di nga tao nga ginapinpin nga siyang gaga, pero basta may gaga da. Kaya nga, ako mismo yan, atubang ko na sila. Tapos may makagto. Ugaling ang programa sa sang gobyerno nga kanami sa babaw, ihaboy di sa region, ihaboy sa aton. Ihaboy naman sang province o region o ano da, aboy sa barangay. Pag abot sa barangay, ang sulugoon sang barangay nga hindi man na empleyada mga diputa sang gobyerno na sulugoon lang na nga sangwa ay pa na sila ginsugo-sugo sang barangay. Dito na sa ila balay man kay standby nga ublay na to pangutso-kutso. Why pa na siya, hindi pa na siya evaluator kuno hindi po na sa o ano na sa. Gintagaan lang sa kwan sang barangay kung nalibot ka mo sa barangay ngita mo sa senyor nga i-evaluate nyo kung bala qualified sa purpose o kung daw nyo man pusing ko bulpin hindi po tawag mo daw piyo kung may empleyada nga sulugoon lang kamo okay man tayo kung sulugoon kung insaktong ginahimo nyo gali kay ang ginasugo sa inyo nga kwan lain. Kay pagkakilala, pagkakita isang senyor nga kuloy nga daw ay mga bayan nyo, unaw nyo to yung baskog pangakilala nga, natatay ni Parikwan na, siya na, kung ginatagaan nyo may mga pensyon, ginatagaan nyo may mga pensyon, kag, ang iban entitled sa purpose, di puta, ang balay, babaw dalom, entitled pa sa purpose. Dahil mayo na ang yung diputa, ang evaluator ko mo, mayo na. Bisan ka mo sa inyo mismo, babagagwa, nga may nakalusot sa inyo, kadamo nga may pensyon may tanan ni nakalusot te paano nakalusot hindi nakalusot na tungod sing evaluator yung nga gago kagaga kay imbis nga atong natulupang danyo kuno
ginpalin nyo na subong kuno. Kay natulpangdan, abot kung tuod na nga ginpalin yung diputa to. Butang ko ginpalin nyo, sa pilaya kato nga pensyon, iya pa to tani, sang qualified nga senyor. Pero iya kasulod ang gutom nga senyor. Kay ginuna to sa, kay kilala nyo, parintin ni Kwan, ang gaubla sa barangay, yota. Tapos, ikanon ka mo, may harap ako ganiya, may harap ko na experiencean. Yung kosto na, ako yan, unahon yun man namon yung simpleng kilala ng munti. Mayo na kasabat ng gaga ka ha? Mayo na? Puta. Di, karong kung lahat yung lala, asa, damo na naglamatay yung senyor. Kaya kumuwi pang lala, way may gasikaso, way kinchindi. Mautani kung talaga senyor, pero sa akong baba, di blang, gatsanga. Na iya, guro, makakakuan ka mo. Ay, puta mo. Tapos, ano pang kuan nyo? Yung puro of the puris. Yota, puro of the puris. Ari di nga loko gani di puta ba yung naging kagto nga Chuy musta ano ka di away kapag di Chuy ariyo pila pa di Chuy tuluan ta ka kagtuan ka mo nya wife form yota wife nya wife form tapos hatag yung tigulang hindi kin tigulang ulo sulat sa kang gisa kulang-kulang man alam hindi man kakuan dapat yun na at ipano na unahon yun na sa ang ginaulan niya may mga negosyo nga mga senyor kay kilala nyo makautang gurok mo to yas negosyo ya basi amuna way kuya maging natumod nga tao di basta basi amuna ha way kuya maging puntarya di nga tao o sinon ang ginapuntarya ko diya ang tani kung anong nga bulig nyo sa amon nga senyor nga kaiwan tudloan nyo kami or nano himuon nyo hindi kay patumbayaan nyo kami iya kay iya sa gobyerno ni tanan nimo nga senyor tanan ti mayo bla na yang tagpito na katuig o gay mugto na way Japon te sila yung mga bago pa lang duwa pa lang katuig nagsenyor diputa sige na pensyon te kay tungod sa ano na tungod sa evaluator nyo kuno nga diputa na nga evaluator kuno kay nagqualified di karong kung madakpa na nya nadakpa namon to ginpagwa to sa namon kay nga nya pensyonado gli sa is pensyonado di sa is mayog gli pangabuya bata gli abroad nga balan to gin pagwa to. Ambot kung to'y ngayong pagwa nyo, o butang ko ngayong pagwa nyo, ti sinod ang basulo nyo. Ha? Kami nga senyor, basulo nyo ang gago nyo da nga ginasugo-sugo ng evaluator kuno bla, evaluator kunong di puta na amo na sang gaga, kagago. Kaya nga ha, ang kaluluoy ang gasapel ng senyor, nga kaluluoy bisang bulong wala, bisang pagkaon wala, amo na dapat nyo tani ang atindiron. Hindi kay kamuya makapusing kamo sa opisina nyo yun di puta way kamuya tabo kabalong tabo sang tabi nyo ba si ako masin kamo nga ano gigya puto ko ariyo plang kaon ta kamo mga di puta mo way kuya galagas ng 500 nga bulan way kuya galagas ang inalagas kuya ang kaayuhan tani nga benepisyo nga para sa senyor matag amo nang inalagas ko nga sila matagaan ako yun di bali gutom ko gabuli ko sa tigulang ha basi gusto mo mabalaan ibilin sa gabuli ko sa tigulang nga akon kwarta gusto nyo mga balaan nga gabuli ko sa tigulang lantaw nyo ang Facebook page nga Kaloy Mike kay ara da ang tanan nga vlog ko mga tigulang nga kaluluoy sa kauman amo nang ginabuligan ko akon personal nga kwarta na mo nang gaputo ko subong kay nga iyan naging isang senior kwarta ginapangabudlayan nyo pa kung pwede pa lang daw hindi pa katilaw tungod sang inyong practice dang yung diputa palapit sa luwag yung diputa mo ay yung diputa ako basi masling kamubla nga yung diputa na si Kaloy na oo huwag kayo madlok sa inyong diputa mo kaya gusto niya ako ang kaluluoy ang mga dapat makabenepisyo kay iyan isang gobyerno dawalos pangabuglayan nyo pa tanan ni muo nyo nyo sisaon ka mo anay basi may buling nga bata sa inyo o sisaon ka mo anay yung diputa asta pa sa muna, kaya yung nag-gobyerno ko, tendim na inyo, pangabudlan nyo pang tigulang, ihatag yun lang tani na. Taway ka mo yung Blatyagon, pero ginauna nyo, parinti nyo yung diputa, may pangabuya mo, pero ginauna nyo, pensyon yung diputa mo, sa 500, daw kuhan ka mo. Ay, hindi. Part 1 pa lang niya, may part 2 pa ko niya, asa sa part 5, asa sa part 10 ni, sige yun, tak mo. Diputa ka mo nga mga ay linti. Ang kanami man niya ibang nga barangay, ibang nga syudad, ibang nga bano, kanami man. Ano? O galing, nami niya, ang DSWD ta, nami niya.
programa gini sa pigado namin ni sila, mga empleyado namin na sila. O galing, ang ginatugyan na nila mag-implementar sa dalom, amo ng waslo, ang way pulos. Hindi puta na sila, amo na yung way pulos. Mali nga, kabalo ya si Bongbong Marcos, to, ang presidente, ta kabalo bla. Nga pito na katawag nga lokoya, way katilaw, kabalo na to sa way. Pero kamo, pabalong kamo, ano, sabat nyo, na, salat nyo, way kamo yung magkuhan. Ay, di puta, sala, paya ka pensioner, kay way kabalo nga may benepisyo. Ang pinaka naming imo nyo na, kaya ra kamo da sa disability o sa din ka mga purgatorio na, buligan yung tigulang, tudloan nyo. Nga tiyoy may kwanta sa subong bla, may programa to bla ka gobyerno, amo ni mo nyo ha. Tiyoy, para makakuan ka man, aha, ikaw, amo na dapat, pero way, hindi puta. Ginauna nyo yung baskog pa nga kilala, ang mga goyoyo to nga gutom. Why to yan ninyo, ginasapak, why to nga, makakonsri nga, gagawin nga sa baba nyo, nga ginauna nyo inyo. Hindi puta ka mo. Ay, buwas, sadya pa kita, part 1 eh. Ang panawagan ko sa tanan nga mga senior, no, nga mo ay pakatilaw benepisyo. Makagto ka mo sa ila, hambalon ka mo na, una, ay mangkuton ka mo, naka-pensyon, nakakuan ka mo, naka-apply ka mo sa social pension, pila ka nakatuig ng senior niya, 8 years na, naka-apply ka mo, why, why ka mo ko-apply? Ma'am, apply ko bimam, para makakuan mo kami bimam. Ati, pwede man apply ka mo, pero waiting list ka mo. Di anong waiting list kay mara senyor hindi kinsindi waiting list niya anong waiting list maman may waiting list abla reserve ka mo reserva ka mo kay may puno na nimo uli ka mo ya din sila una ni sila ya ti anong bing may mo naman ti wala to kung may mapatay sila bulos ka mo ti namin nga term ang mapatay kung may patay sila isabton ka big senyor nga mayo guro ma'am ikaw patyon gambal ka mo way ka mo gabatsyag dapat hindi nyo na pagyambal ang nga term nga kung may mapatay da bulos ka mo hindi na mo na nga term kay kaladlo ka na kagabatsyag ng senyor karon kung nunit ginawa to urot niya kinamatay ang reserve kay pigaw niya ginawa kung amo man ulaton tang kinamatay na ay, ano ka mo man ay di puta do kay linit senyor umul-umul ko buwas kita italibat part 2